Hukman kita sang Dios individual sang aton tagsa ka mga tagipusoon katapusan nga mga adlaw. Lantaw sang Dios ang tanan nga kaanakan niya nagbaton baptism. Kay siling sang revelation ang tanan nga mga katawan nga wala na lista ila pangalan sa Book of Life. Siling nga itagbong sa sa linaw nga kalayo. Di na sa makita yang ngalan, nakita iya pangalan sa Book of Sin. Wala sang isa nga exempted sa uling adlaw tanan nga tao sukman gid sang Dios nga matarong nga sila nga wala sang may rason. Nga ang tanan nga pangalan sila nga ginaimbestigahan, ginausisa, name are accepted. Kideklarar ka sang Dios dili pa lang sa duta nga imo pangalan pasok ikaw ya sa langit. Nagsaksi ang tanan nga mata sang bugos sa universo kag sa mga angel ang next ginbasa nga sila nga name rejected. Magsiling kita nga rejected ginsikway. Wala ang